Bago nga Fair Matrix Guide kag mga rekisitos antes makakuha sinigin patpat sang LTFRB. Ining itutukan ni Darrell Marie Sarmiento live sa Banwa sang Leganes, Iloilo. Darrell? Kate, kulang-kulang duha na lang kasimana o kunapulo kadlaw antes nga ipatuman ang panibag-ong fair hike sa mga pampubliko nga salakyan. Hulyo sini nga tuig sang nagpatuman sang provisional fare increase sa mga jeep ang LTFRB. Makaligad ang 3 ka bulan, round 2 ang taas plete. Hindi lang sa jeep, kundi sa iban pagid nga pangpubliko nga salakyan. Butang nga ang manuglibod isda nga si Manang Irene. Sang ginsuma-suma ang plete, 15 pesos gikan sa Banwa sang Liganes, padulong sa Bangga Taka sa Barangay Quintinsalas. 30 pesos pakadto pabalik. May dugang pa nga 30 pesos pagid nga plete sa tricycle. Base kuno, madugang-dugangan na lang ang lalakton sa kamahal sang plete sa jeep. Mabugat na sa dalayon mo lang niya saka ko di yawa na kami mag-travel kami. Panumdum sang LTFRB 6 antes manukot sang dugang nga plete sa October 3, tumanon anay subong ang rekisitos. Pinaka-ulihi nga LTO o RCR, pagpa-verify sang franchise sa LTFRB, kopya sang prangkisa, kopya sang Provisional Authority. Mayara man 520 pesos nga balayran ang kada operator, 50 pesos kada unit, kag 40 pesos sa dokumento sang franchise verification. Sa subong, what they can do is already start processing their application for the issuance of fair matrix. Suno sa mga driver, thank you sa piso. Pero dapat tani, balanse man sa presyo sang krudo. Mas tani kung mga 2 ka piso sa okay man ang ano. Apo depende man sa biyahe mo adlaw mo mayara man niya pigado mayara mga duigugon ka. Kate, pagklaro gid sang LTFRB sa mga commuter nga mangin mabinantayon kag hibaluon gid kung may taripa na nga nakapaskil sa mga pampubliko nga salakyan antes sila nga sukton sang dugang nga plete. Kate? Madamo nga salamat, Darrell Marie Sarmiento.